Sa pagpanglugayawon naton sa Bilugot 2022, yari ang top 10 nga mga lugar nga inyo agin subaybayan. Sa top 10, ang balsa di bulata sa Banwas ang Kawayan. Sino man abi ang hindi malingaw maglantaw sa amo sini nga kolor sa tubig. Gidmansagan pa ini nga Maldives sa Negros Occidental, kay man nagaidas lang ang mga balsa nga pwede rentahan kag matinaw ang tubig. Isa man ini sa mga popular nga destinasyon sa nag-peak ang pandemic. Nga view, nagkuha sing total nga 37,000 views sa Facebook ug YouTube. Sa top 9, ang libre nga paliliguan sa Barangay Baviera sa Sagay City. Ang ining overflow nga sadtuan ay wala man nagakasapakan pero naging instant resort sa nagpandemic ang gidagsa naman sa mga bisita. Ano abi? Kay ang tubig gikan pa sa kabukiran sa Alimatok sa Cadiz City. Kag wala sa entrance fee. Ini ang paborito nga bonding place sa mga lokal, pati na sa mga pangayaw. Nagtuhaw na gani ang mga kapihan sa palibot sini. Nagkuha ini sang total nga 38,600 views. Nakasunod naman sa top 8 ang ini nga pwede lang marentahan nga private resort sa Barangay Pandano Silo sa Murcia. Ang East 32 Garden ang yara sa higad lang sang dalan ang nagkuha man sa atensyon sa aton nga viewers. Ano abi kay ara lang sa higad sang dalan kag pwede marentahan for private use kag may swimming pool pa nga overlooking sa cliff. Kag kung adventurous ka, pwede ka mag-trekking, papanaog kag maligo sa suba. Napuno sa Instagrammable spots ang lugar gani nakakuha ini sa total nga 40,900 views. Sa number 7, hindi tourist destination ang ginlantaw sa viewers na kundi bag-o nga highway nga makapadasig sa aton travel time kung matapos na. Aton ginusoy ang highway nga magakonect sa Barangay Sumag sa Bacolod, pakanto sa Victoria City. Wala pa man mahuman bangod sa pila ka mga problema, pero kung matapos na, isa ini kadako nga solusyon para mapahagan-hagan ang traffic sa Bacolod. Ini ang Bacolod Negros Occidental Economic Highway o kung BANOSE. Ini ang mag-showdown sa travel time from Bacolod to Victorias sa 30 to 40 minutes. Nagkuha ini sa total nga 54,800 views.
So number 6, waterfalls kag natural slide ang tutukan sa aton viewers. Ang Padudusan Falls and Natural Slide sa Canlaon City sa Negros Oriental ang isa man sa gusto testingan sa aton nga mga turista. Wala sang entrance fee pero pwede makapaligo sa waterfalls sa tiilan mismo sa Bulkan Canlaon. Kag pwede mag-slide sa mga bato nga nahurma na sa pag-flow sa tubig sa kalawigon sa panahon. Kung mas dako ang tubig, mas kusog ang slide. Adventure nakakuha sang 76,300 views. Ang nakasulod naman sa number 5, hindi iya tourist destination kundi isa ka mini grape farm. Sa Barangay Lantad sa Silay City, may mini grape plantation si Chona Tugonon. Sa peak ng pandemic, nangin masako siya sa paglantaw sa mga YouTube videos sa pagpatubo sa grapes kag. Wala pa dugayan, nakasugod na siya sa iyag kaugalingon niya grape farm. Subong, nag-harvest na siya every 4 months kag plano niya nga mag-expand pagid. Ang success story sa grape farm ni Chona nagkuha sang 82,400 views. So number 4, patok sa mga Negrosano ng ini nga video kay nahidlawan ini ilabi na sa mga nagdako malapit sa mga sentral. Ang last Iron Dinosaur sa Negros ang naghatag sa good memories sa mga nakalantaw sa sininga episode. Si Isabela ang nag-isahan ng steam engine train nga nagadalagan kag nag-ooperate pa sa Negros. Matapos ang 25 ka tuig kapag pahuway, liwat ini gipadalagan sa Hawaiian Philippine Company. Ato nasaksihan ang sanguna nga pamaagi sa paghakot sa mga tubo sa mga hasyenda sa sining episode. Nagkuha ini sa total nga 90,200 views. So number 3, isa ka spring resort sa tiilan mismo sa Bulkan Canlaon ang naghatag sang kalingawan sa aton nga mga viewers bungod sa ang katinaw sang tubig diri. Ini ang kaduhada spring resort sa Barangay Kabakungan sa Banwa sa La Castellana. Sino man abi ang hindi malingaw diri kag amo sini katinaw ang tubig. Sa katinlo sang tubig, diri pa nagakuha sang ilimnon nga tubig ang mga residente. Kung matimingan mo nga aga kapag wala pa masyado sang tawo, gikan sa ibabaw, klaro katama sa mga bato kag bala sa idalom. Mala swimming pool ang tubig pero fresh na fresh gikan sa tuburan.
nagkuha ini sa total nga 103,000 views. Sa number 2, isa katago nga farm resort sa Sagay City ang ginkalingawan sa aton nga viewers. Ang Angel Spring Resort, isa ka dragon fruit farm nga sa ulihi gin-convert sa isa ka spring resort. Probinsya vibes ang dala sa sining nga resort sa Barangay Tanlong. May busay nga ginahimo nga diving spot sa mga kabataan kag may balsa. Pwede mag-camping kag pwede man mag-chill for the day. Malayo sa city life ang lugar gani, buhay probinsya ang ambiyansang sining nga lugar. Nagkuha naman ini sa total nga 310,000 views. Kag sa atong top 1 sa tripping ni Ruming sa 2022, isa ka bago bukas nga mountain resort sa Barangay Mailom sa Baguio City. Ginbansagan pa ini nga Little Baguio sa Negros tungod sa cold weather. Maswerte kay pag-abot sa Gianas Mountain Resort, naga-fog ang palibot. Kag amo na batsagan kung ano katugnaw sa lugar. May swimming pool nga overlooking sa kabukiran kag agaw atensyon man ang estatwa sa Christ the Redeemer nga nagahatag sa Brazil vibe sa lugar. Bangod hapos lang biyahion kag malapit lang, pero katahong sa ambiance, ini pinaka-most viewed nga episode sa tripping ni Ruming for 2022 nga nagkuha sa 442,900 views.
Gani sa 2023, aton pangidiskubrihon ang mga lugar nga ginapabugal sa isla sa Negros. Ini ta pagkalipatan nga sang panahon nga hindi pa kita makabiyahe, ang ini nga mga lugar ang naghatag sa aton sa kalingawan ni kaupod ang aton nga mga pamilya. Gani, padayon tang suportahan ang aton local tourism kay kun buhi ang turismo, mayara gid sang trabaho. Padayon kita sa gihapon sa pagbangon tubtub sa 2023. Ako si Romeo Subaldo kag ini ang Tripping ni Romeng!